Nagpahayag naman sang iya komento si Anay Senate President Coco Pimentel nga posible na hadlok si Senate President Alan Peter Cayetano nga mapahalin sa iya posesyon rason nga makaduha na ini ka beses nga wala makatambong sa sesyon sang Senado. Suno kay Pimentel, wala siya sang iban nga rason nga makita kun nga padayon nga wala nagatambong si Cayetano sa sesyon sang upper chamber. Luwas sa posibilidad nga nagakabalaka ini nga maislan bilang leader sang Senado. Dugang pa ni Pimentel, posible nga nahadlok si Cayetano nga may pila ka mga miyembro sang majority bloc nga nakahimo na sang desisyon o kung nakaistorya na sa minority bloc agud magbalhin sang suporta. Sa subong pareho na lamang ang kadamuon sang miyembro sang majority kag minority bloc nga tig 11 ka senadora matapos mabuhinan ang mayorya bangod wala makatambong si Senator Ronald Bato de la Rosa, samtang na-detain naman si Senator Jinggoy Estrada bangod sa iya kaso nga plunder sa Sandigan Bayan. Apisar sinigin at hag ni Pimentel nga kinahanglan gihapon ang 13 ka boto sang mga senador agud makapili sang bag-o nga Senate President.